Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Isa ka kumusyon ang nagluntad sa gitpatigay ka demolition sa City Legal Office sa Barangay 2 sa Bacolod City. Ini matapos ginbalabagan sa mga residente ang pagguba sang bomba. May report si Nico Delfin. Tama na! Tama na! Tama na! Sa video nga gikan sa City Legal Office, makitang paglabotanay sang pila ka mga residente sang purok lampirong kag katapo sang City Legal Enforcement Team sang Biyernes. Makita sa video si Junjun Minyaw nga ginalegar ginpulihan sang enforcement team. Wala pa magayong pila sa lawas ni Minyaw. Tuga sa mga igo sang bara ginaligar, iya naagom gikan sa mga nanakit nga katapo sang enforcement team. Si Minyaw ang na-detain matapos ang komosyon nga nagluntad sang ginpatigayon ng demolisyon sang enforcement team sa 32 ka mga balay sa Purok Lampirong sa Barangay 2. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., ginpasakaan nila sang kaso si Minyaw bangod iya ginbato ang katapos sang enforcement team agod nga mabalabagan ang pagguba sang bomba sakop sang demolisyon. Nakapasaka hindi kaso Ano nga kaso? ng resistance threat ka disobedience sa authority. Ang matabo kung kinano to siya kapag i-restrain na siya amo to dalon siya sa ano mo sa pasaka na sa backup amo man to ng yasawa guro hindi man mag-ano siya bla hindi man sa pagpalakto. Ginpanginwala naman ni Minyaw ang alegasyon batok sa iya. Suno sa iya, makita sa video kung paano siya ginkuga kaginpulihan sa enforcement team. Wala man makaluwas ang iya live-in partner gintiklod ni Ray Di Mesana nga among nagpamuno sa demolition. Si Minyaw ang magapasaka man sang reklamo batok sa enforcement team. Pwede man may laban kami siya rin. Tama ko mga ko nga na-advise sa abogado namin. Matapos ang natabo nga komosyon, wala man anay gintandog sang demolition team ang bomba nga karon pa dayon nga ginagamit sa mga residente sa mga lugar. Ang demolition ang kabahin sa ginahimo sang syudad nga clearing operation sa mga sapa kag suba agod mahawanan ini para man mapahagan-hagan ang pagbaha sa syudad. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.